Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alagan Radio. Hello abyan, mayong nga dira sa imo kag welcome gate sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipafra Sacar sang Bai City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ini nga aton Ilonggo nga version sang Daily Light aton ginapatuhoy sa mga Ilonggo speaking listeners sa mga estasyonan sang radyo dira sa Hinubaan, sa Nosisipalay City, Kaliling Kawayan, dira sa Mulubulu Kawayan, Daan Banwa, Kabankalan City, Tapi, Kabankalan City, sa Bantayan B, Kabankalan City, kag sa Kamingawan, Kabankalan City. Kabay pa kuntani nga ang Dios naghatag sa inyo sang maayong lawas kag sang panghuna-una nga magadawat o kung magabaton sining mga pagtulunan halin sa Balaang Kasulatan. Karon nga adlaw ang aton pamalandungan ang duha ka bersikulo diri sa Psalm 119. Ang una sa verse 105, ang imo pulong suga sa akon mga tiil kag kapawa sa akon banas. 112, ginhuyog ko ang akon tagipusoon sa paghimo sang imo mga palatukuran sa gihapon. Tubtob sa katapusan. Dios nga balaan amay namon sa sini nga adlaw, kami wala gid sang ihibalo nanungod sang amon palabuton. Pero salamat nga may balaan nga espiritu kami, may balaan nga kasulatan, nga amon matamdan, mabasa, kag mapamalandungan. Agod nga makabaton kami sa mga pagtulunan o kungiya sa amon nga paggawi sa sining adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, nagahambal ang balaan kasulatan ng sang kaalam. May kaalam ang kalibutan, pero ang sa katapusan sini, kalaglagan. Kag may kaalaman, halin sa ibabaw, halin sa langit, halin sa Diyos. Kinahanglan aton konsultahon, abyan, ang pulong sang Diyos, agod nga makabaton kita sang husto nga panglantaw, right perspective, agod nga makabaton kita sang giya sa tanan nga aspito sa aton nga mga kabuhi. May ginatawag nga biblical worldview, Biblianhon nga panglantaw sa kalibutan kag sa mga realidad sa kabuhi. Nga magabulig sa aton sa pag-evaluate sang mga sitwasyon, kondisyon sa aton palibot, agod nga mangin husto ang aton nga mga desisyon, ang aton paggawi, kag ang aton kaladtuan. Ining Biblianon nga panglantaw sa sitwasyon kag sa kalibutan, abyan, makita ini sa Balaang Kasulatan. Sa pagkamatuod, ang Balaang Kasulatan wala nagahatag sa aton sa mga sabat, sa mga specific naton nga mga pamangkot. Pareho sini, ano man ang trabaho nga akon pagabatunon o kon pag-aaplayan. Sino man ang akon pamanahon o kon pangasawon. Sa din ako maga-istar o magapuyo. Wala nagahatag ang Diyos
sang mga specific nga sabat sa aton mga specific nga mga pamangkot. Pero ang Dios nagahatag sa aton sang kaalam nga magabulig sa aton sa paghimo sa mga matarong kag maayo bisan pabalaan nga mga desisyon nga ini harmonious dira sa kabubuton sa Ginoo para sa aton nga mga kabuhi. Nawtan-aw naton kung ano ang paglaragway ni Santiago sang kaalam nga iya sang Dios. Aton mabasa ina sa Santiago Kapitulo 3, sugod sa versikulo 13. Nagasiling ang balaan kasulatan. Sino bala ang maalam kag mahangpunon sa inyo? Magpakita siya sa iyang maayo nga kabuhi sang iya mga binuhatan sa pagkamapainabuson sang kaalam. Apang kon kamo may mapait nga kahisa kag maiyaiyahon nga handom sa inyo tagipusoon, dili magpabugal kag dili magbutig batok sa kamatuoran. Ini nga kaalam wala maggikan sa hitaas, kundi dutanon, lawasnon, yawanon, kay kundiin ang kahisa kag maiyaiyahon nga handom. Dito ang kagamo kag tagsa kamalaot nga buhat. Apang ang kaalam nga gikan sa itaas sa nauna putli, o galing madaiton, malulo, masinulugton, puno sang kaluoy kag maayong mga bunga. Walay pagpangdua-dua o kon pagkasalimpapaw. Kag ang bunga sang pagkamatarong ginasabog sa pagidayt sa mga nagapakig-hidayt. Kabay ang Ginoo magapakamaayo sa sini nga mga kamatuoran abyan. Ikaw o kamo nagahimo sa mga desisyon sa inyo nga kabuhi kag bisan pa mga desisyon para sa inyo simbahan, sa inyo iglesia. Tan-awon ninyo ang inyong mga desisyon kung ini ba nagakaangay sa kapawa sa sining bersikulo. Maalamon bala ina nga desisyon. Napunan bala ina sa mga espirituhanon nga kaayo. Ano ang inyo ginlikawan agod nga kung mahimo na ninyo ina nga desisyon mangin maayo kamo? O madamo sa mga problema sa aton nga mga kasimbahanan, kag nga ang resulta pagani sini nga mga desisyon ang isa ka grupo o madamo nga mga grupo nagaisip nagauna-una nga sila ginadumalahan, ginagiyahan sang Dios. Pero tanaw ninyo ining Santiago Kapitulo 3 sugod sa versikulo 13 tubtob sa 18. Kung nasubay bala ang inyong mga desisyon sa kaalam nga langit nun kag Diyos nun, kag hindi kaalam nga kalibutanon, o kon maiyaiyahon. Kabay nga gihan kamo sang Diyos sa sining adlaw sa inyo personal nga mga pagpili, kag nga ang Ginoo magapakamaayo man sa inyo. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo balaan nga pulong. Tuman sufisyente ang mga prinsipyo kag pagtulunan nga ginahatag sini. Tudloi lang kami o Diyos nga magmakugihon sa pagbasa, pagtuon kag pag-usisa sang imo balaan kasulatan. Agud nga hangpa namon ang imo mga pagtulunan, imo kabubuton sa amon nga mga kabuhi. Ini nga mga butang amon nga ginatugyan kag ginasalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So Nairel, hasta lang kita dire. Salamat sa pag-replay ng Lydia, kay Grace Eliher. Hello, Marie Milyari, Sister Sharon Guerra. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagtan-aw kag pagpamati sa sining aton programa. Ang Diyos pagapakamaayo sa aton tanan.